Uno. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Sa liwat pa yung gabi, kamusta naman mga palangga naman tagparabati region-wide, mga palagad kita sa nabilin ni sa kauras. 7 ka minutos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 10. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa news ring nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sa ring nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon ng mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga naman nga nabalhag sa police blotter entry sa aton sa ring kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dara na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining matakadulungan oras sa kagabiyo ng aton sining Patrol 1, Bravado Patrol. Kaina pa nagarambiyong sa pilakabahin sa aton probinsya, Dakbanwa sang Bacolod. Liwat naman naton nga bantayan, liwat naman naton nga imulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Pag Miyerkules edisyon, boylog nato ng puwersa ni Aksyon Denaboso. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aton mga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, balita international, just in report, flash report, breaking news. Builog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM by Keen. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Tarok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa
kinahanglan ang inyo siniragan. Ang inyo siningang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labirin isa ka oras. 4 ka minutos nga pagpangragad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Sa aton sila nga mga tagparabati sa mga Facebook lovers naton nga nagalantaw masami sa aton program kada gabi pagi sa Facebook Live via streaming. Ang inyo sa nakaroon pa namyaw taga-anta naman na chimpo kag ligwa. Ang importante ayo ko lang sa inyo permi like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Limang tulog na lang kag makasugod na ang aton nga promo. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Angot ini sa ika-53 anyos na nga anibersaryo sang Aksyon Radyo Bacolod sa ngalan sang serbisyo publiko. 5 na lang ka baliswa, 5 na lang katulog. Agosto 15, Tob-Tob, September 17. Lima ka simana nga promo ang matabo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Duha ka winner ang magadaog kada adlaw, Lunes hasta Sabado. Kung sumahon mo na, sisintagid ka mga winners ang magabaton sang nagahulat nga premyo para sa ila. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Lunes masunod nga simana. Pamati lang sa Aksyon Radyo Bacolod on air, pwede man sa Facebook. Ang madakpan nga pamati, automatic hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sa imo coupon, gilayon kadto kadri personal. Personal ha, hindi pwede substitute ha. Personal kadi makadto sa Aksyon Radio Station. Dala ang imo coupon para magpatiyog sa aton mahiwagang roleta. Dira sa aton mahiwagang roleta, kung ano dira ang matuunan mo, bit-biton mo panaog diri sa Aksyon Radio Bacolod. Nagahulat na sa imo ang appliances, cellphone. Nagahulat na sa imo ang gift packs, cash, kag bugas. Amo nang mga premyo nga nagahulat sa aton nga mga tagdaog, sa aton nga promo dakop ka daog ka roleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Now, kung magabutan ang numero sa imo coupon, amo na siling ko kadto ka didaya matik sa Aksyon Radio para mapatiyog mo ang roleta. Now, are ang magabutan nga numero sa imo coupon sa programa sa ugto kag halin sa aga tubtob sa ugto, Aksyon Report First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, drama nga Barangay 684, Umbra, This is My Life, ang BBB sa ugto, nga mga
taga Syudad sang Bacolod, we're talking about Syudad sang Bacolod ha. Sa mga taga Syudad sang Bacolod, may tub-tub lang kamo las 5 sang hapon sa pagkadto diri sa Action Radio Station. Now, ang mga magabutan naman niya sa programa sa hapon kag sa gabi sa This Is My Life, drama nga mensahe sa pagugma, timbangan sa katarungan, kag action firing line, action report after edition. Diri sa atong program, Action Night Patrol, mayara lang kamo tub-tub las 12 sang ugto sa masunod nga adlaw nga makapadulong diri sa Action Radio Station. Now, ang magabutan naman niya nga numero nga coupon sa mga banwa kag syudad, sagwa sang Bacolod, may tub-tub lang kamo las 5 sang hapon sa masunod nga adlaw magpadulong sa Action Radio Bacolod Station para nga patiyugon mo ang aton roleta. Kung anong matununan sa roleta mo, automatic yung premyo, bit-biton mo gid papanaog diri sa Action Radio Bacolod. Malala ko matuunan sa imo nga roleta, isa kasako bugas, di pas anon mo gid ang bugas isa kasako, halin diri sa 4th floor, papanahog sa ground floor. Ina kung bugas ang daog mo. Kung cash, at isulhay Kung appliances, hindi man bugat. Kung cellphone, mag-an pagin. Ang mga premium nga nagaulat sa inyo. Ang aton promo, ma-start na ini August 15, Lunes, sa masunod nga simana. Ayos! Oy, ang nagataya sa STL karon, i-recap ng 3 ka resulta sa STL. Ang nagataya sa Lotto 645 kag 655, lawagon ta na karon. Ang resulta way sang nagdaog sa 645 kag 655 may tsansa pa kamo. Ang pinaka-latest galing nga lakas ang panahon, ining hangin na bagat o kung southwest monsoon, amo ni bali ang naga-epekto sa Luzon. Now, ang latest nga forecast sa pag-asa, isa ka-aktibo nga tropical storm nga ginhingalan kay Mulan. Ang nakitaan sa 1,225 kilometro west sang extreme northern Luzon. Dala ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot 65 kilometers per hour na may pagmulumadlos nga nagalabot 90 kilometro por ora. Ang forecast sa pag-asa sa Western Visayas, malakip ang Negros Occidental, ang siyudad sa Bacolod, maka-experiensya kita sang magulaguluumon nga kalangitan, may paglapta-lapta nga pagtupa sa ulan, bangod iniya sang southwest monsoon, localized thunderstorm. Ang hangin na bagat niya, nagyapon ng kapaulan sa aton sa Bacolod, pag Negros Occidental. Kunaga na mitsimpo kung hapon, baw. Gahibi ang kalibutan, nagaulan niya kahada hapon. Mahina itubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan sa nabagatnan ang nabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon may kasarangan, tubtob may pagmulumadlos sang hangin dala ang balod. So sa mga mangisda naton nga luyag pa pamangisda, karon sa kagahon, pulo panilagi anay ang dagata. Kung nagarimpwal, kalma lang. Kung linaw, maratsada. Ayos, sa mga motorista tayo na inala pa madlagan sa lakyana. Danlog ang aton pila ka mga dalanon. Ipaiway tagid ang aksidente sa dalanon. Happy birthday gali kay Police Major Ramel Sarona, ang hepe sang Police Station number 1, birthday subong, no? Sa kay Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station number 1, sir, happy birthday. More life, good health.
Antes sa mga report gikan sa ato sila nga mga correspondent, sekta rin ato sila nga patrol na 1. Ato sila nga Bravado Patrol. Kamustahon tanay ang paglibot-libot ni Aksyon Eden Abuso. Nagkulo kalma ang ulan no sa Bacolod. Pero ara gyapon ang galom. Bot silingon. May tsansa pa nga mag-ulan. Kaya daw magulo-galumon pa ang ato sini kalangitan. Check na ato sini Patrol 1. Observation report ni Aksyon Eden Abuso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden, may gabi. Good evening, actionary kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Good evening da sa tanan nga mga drivers except lang sa bastos nga mga drivers, actionary. May harap pag-ibastos gle. Oo, ang ginsenda bala ni Action Jan, Action Eric. Okay. Nakita mo to kagina nga ginhimas-hima siya ang paa sang estudyante. Naumulgi siguro. Ambot sa iya to kung diin to saya halin nga buho. Ya kay wala siguro iloy kung wala siguro bata nga babae. Oo. Ano man to saya man nga wala gid sa kabutangan sang tugnaw sa palibot. Why gid makuha ng plate number to no kung nung alas sa taxi no? Wala gid asinere kay wala man nakuha ng tsura galing kay tinsendihan taman bala ang bata na trauma. Oo. Sa tikot of guard kung baga sa natabo kag basig ka paminsar to sang akong itaya yato ang video or iyang cellphone sa tsura pati bala kung bigwasan sa bala gulpi kag magpinukol pa da ang iyang itsura. Yan eh. Kag ti syempre pag panaog ito wala na bulubaliki di diretso na lang. Bot perte patuguro ko wala uya ka driver kay grabe na tong himas ay nagpabayad pa sa. Oy. Why Ay, gid sus. nalipat gid ang na mislok isang bata no ang alas sa taxi no? Oh, wala gid actionary kay sigurado kung nakuha niya tong video ko ano damo na nagbantay siya po bisan hindi to relative sang Oo, bata. correct. Damo gid maamot dokol isa na kuda. Pila gid sang bata to, sino din? Nakita Minor? ko actionary siya profile bago graduate senior high. Ate minor pa no? Oo, mga 16, 17 edad actionary or 18 naman siguro. Oo. Pero ang trauma bala sa bata Gani. nga ginatawag although nga hindi uman siya mabasol nga sa pagsalig yaman balaguro pungko sa front seat pero hindi na yun dapat pag-i-blame kay biktima na to siya mo Oo. ang iban ginabash pa nga kuno gasuksok short ay ano na nanigali karon kung tanan kami gasuksok short but silingon tagaan na lang rason nga hindi pagrespetuhon kag bastoson hindi man guro action ere kay taningin Gani. may senador na da nga nagpass kung kongresista nga nagpass ang House Bill nga unta to ng pag-manufacture sang short. Na, di ba? Parang hindi Na, makita depend- ng paa. Para hindi makita ng paa kag hindi pagbastoson. Ay, hindi Oo. na yan pwede, actionary. Kaya di Gani. part na yan mo sang depende na yan gyapon sa tao. Kung bisan ano pa da ang kanubuon or gakrapta para da sa tubang mo kung tarong ka nga tawo, hindi mo na iya pagbastoson. Gani. Especially nga mo pato bata, pati siya tuguro kung driver da ka pamati nga ang iya tong nga kamot may tani kung kuan mo la do iya pato ka kapre ba Diyos ko purya gaba lang kita sinerek. Perte pa ka itom-itom nga kunot-kunot pa balahaw Kay kung natin pal. kay kuno dudubala sa bata tani nga nakuha plate number kag ang alas ng taxi sigurado kung manabat gina siya. Teho, damo gid ang sinerek makulata siya daw. Mo yung isang pulis tayo kung nagiti kung although nga na-blatter ka maniguro sa bata pero ti mabudlo-budlan niya si sa investigaron ni unless nga sa video basi kung may mga portion to nga na hagip bala nga lang sa taxi bla no. Galing kay ti kamot ang tumudo ka budlay man nga isa-isa ho ang kamot sa mga taxi driver. Gani. Pero iya to ya kamot ya daw klalaway gito ya snere kito mitong nga kolorino tapos tamaan na to guro ya sang kabastosan niya. Sa mga sumalakay guro action aid ng ato ng advice guro nga medyo sakay sila sa likod na lang guro no para safe. Sakay na lang sila pa sa amuna kag kuan gid hindi taman tumabasol ang bata pero Oo. it pays man kung kisa action Eric kung mayara ka balasang kuan
sang presence of mind. Pero ako yung action, Erica, i-share ko lang ang tips sa aton sining mga ka-action. Kung hindi ko magdala sa lakyan, kag kung magsakay ko sa taxi, bisan ara lang na piyak bangga katuan ko, bikag kinanlan ko gin mag-taxi. Di kami nga pamilya, may group chat kami, action, Eric mo. Oo. Kami nga pamilya, gina-text ko na danay ang plate number, ang body number, gina-chat ko na sa group chat namon para in kaso por kaso, may kaangay nga matabo ni bala. Oo. May hawid na. Amo na sa aton sinima ka-action. Miskan ta isend nyo dabi sa best friend nyo, sa mama nyo, sa papa nyo, nga amo na nga taxi, ang plate number, ang body number. Kag ti kung hindi man na matsindihan man na sa mga taxi driver. Akay may ara mga tunto. Wala tayo ginadala mga tarong hakay, di ba? May kakabit na da nga ID sa ila rear view mirror. Oo. Tikisa ba si platan mo ba lang pangalan na it pays man, action, Eric. O muna. Kaya di syempre dapat maging aware kita, especially sa subong ng mga panahon nga nagaduging ang droga pag itidan ng Eric. Bisan ano ka baka-baka sa ngaton sini nga mga kapulisan nga patigayon sang bypass operation. Ang ang supply wala gid ka kaubos. Correct. Wala gid ka tapos ni action, Eric. That's why nga most probably damo gid ka hambal nga basi naka-kuan to siya. Naka illegal drugs. So kay Kung man siya nakadroga, basi may pagkadugong manyakis, gimang guro to hindi gid bati ito gumanyak gid Oh, Eric pala gumanyakis sa kung gid siya. pamati isang ay pirti gid ya ga sa isa to ka video naghambal na lang kurong bata nga tumboy siya. Nambal ya ay tumboy kagali pero ginapuga gyapon ang paa. Tinumumog siya sa paa, agros dyantin niya, bako namin ka paa, ni ka to ka puti, ni ka gado ka humukaw. Mayo paguro. Sila niya kayong paa ni Misyo, do ka tiga ka do may mga barikos pa. Ay kalai. Umulumul gisa guro, pero wag gid matandaan sang bata ang kuano, ang tsura wala gid mapatinan. Wala gid action, Eric siguradong ginikana ni isang kabataan na umul gid subong mo to hindi guro katulog ang tatay sini. Gani Ang man. nanay sini sa natabo sa bata kay tas ang iban pagit bala kay ti ginabasol ti lain-lain man ang perspective sang tao, action, Eric kami gahambal iban nga Gani. nga scripted para magsikat bo araw-araw na ginayang magpasikat kada amo gina ang imo sining buhaton. Pwede ka man lang Si Watski kay gali ga chat sa ko niya wala gid plate number da sir ka taxi driver kanami kami na lang bala kaulugot. kung gusto yaman ang magsikat o kung gusto magpasikat sambal sang iban dili ka to di sa NGC okay may mga kanupi di nga ginapang kuan action, Eric ginapang kita mo to sa aton sa Facebook live may kanupi nga ginpang butang Para sa wala ta kabalo kung para sa ano niya pero nabalaan ta kay di ba August 12 to 20 may kuan may ano ni gani may Tando I Rum Festival. okay. Kasi in relation dire wala lang ta Siguro. kabalo kay wala pa man ta di pa mangkutan pero may ari di sang apat ka dalagko nga kanupiso nga topic ang duwa di bali duha ka set. Kag tunog di ang kuan ang sound system do party gali kay subong nga mga inoras wala na di mayo sang tawo ang barikada gani action, Eric aryo di ba ari na di sa may babaw sa parkingan sa gutter Okay. pero subong yun pa isol nagid ni nagid pwede ka parking ang iban nga mga salakyan Sa di na? sa tubang sa kilid sang NGC bla Hindi na pwede. hindi na pwede kay iti ang barikada niya ari na tani sa may gutter mo. Oo. Subong niya, ari gid pa isol na hindi na pwede ka park, ari na sa skillet. Butchering kung gintagaan distansya ang kuan ang NGC playground. Oo, yes. Oo. Sa wala kita kabalo kung ano di, basi may Kasi may event ko ro May event ko ro mabalaan ta lang na sa mga next days, action, Eric. Friday ko ro pizza 12 hasta 20, August 12 to 20. Ati barata na sa Biyernes sa pizza 12 kung may event ki man na tuod sa Correct. NGC. True, pero kontra lang ng ulan kay aga, action, Eric. Hindi ka man kagwa kay do ka pala muipoy ang lawas mo sang init. Kag wala pud karain ko bagwa kayo gaulan. Gani, pagkahapon, gaulan, mabuang yung tao mo tuguro tabo sa taxi driver ay basi nainitan sa sang aga, pagkahapon, naulanan, basi Naulan na na no. Nataban di aircon sa taxi nagwa ang pagkabanyakis. Oo, nagwa ang pagkamanyakis ang tunto.
Ano man to sa ibang hindi ko maributay. Pero anyway, Section Eric, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, subong laka na lang gyud ang mga tao nagaginawa. Kay man, amo ni may pagulan-ulan kagina nagdamo lang ulan subong Action Eric do nagamat-amat naman tulo talit. Di do medyo magalumon maganing kalangitan indication nga posible dugay-dugay maulan naman liwat. Pero anami man kay ano ni muok ang tulog sa mga tao pero hindi lang pagpatamaan kay ang kawatan gabantay man mo. Gani. Kadamo hindi subo actionary ko hindi kinawatay, hindi akyat bahay, hold up na lang Oh, Kapit sa patalim ba lang ang mga profesyon kung baga. kuan gid gasalir gid ang puraot. Oo, grabe Tigkiriwi. kita sa tigkiriwi kita actionary especially subong daan nga may enrollment pa. Nansa pa na. Kinanlan ang mga school supplies sa mga kabataan. Tikis, itsindihan kung ginaka-actioneric mo, bisan wala pa ako kabataan. Pero nakita ko ba sa una sa parents kung dugalalain sila nga hindi nila mahatag ang hindi gani nila galalain sila gani nga hindi mahatag ang wants sang ila nga bata. Ano pagid ayhan ang needs sang ila kabataan? Nan. Nga kinahanglan lain ang ila buot sa ila kaugalingon bala nga bisan ano nila kabaka-baka galing kay case hindi gid kaygo ang budget kay kadamo sa mga nagalinya nga balayran. Ti amo ning budlay ka ang ibanda reminders lang to nagambal na tong DTI nga wala pa kapagwa sang bagong nga SRP. Ti ginapati tungod sa pandemic ang 2019 gyapon nga SRP sang mga school supply. So Yes. hindi na pag-irason nga dugay nga wala na bakal kay ti old stock naman mo kay 2 years gani wala na bakal. Ti amo na nagyapon as tanan nga madisposo kung makapagwa sila sang bag-o man nga SRP buligay lang tanan. Mabakal na tanan yung nga supplies at the same time buligan man ang mga parents para makahatag kag makasustener man sa ila kabataan. Kaya hindi man na siling subo actioneric nga pwede lang ipa-photocopy na lang tong notes ang imo sini nga classmates, hindi man na pwede. Especially sa mga elementary kag high school students nga nagakinanglan di bala sang 8 ka notebook or 9 ka notebook. Ang akon nga ni inablo sa actioneric di bala sini nga August blended learning pa. May adlaw sang face to face, may adlaw sang online. Okay. Di ang natabo ang ginhatag sa ila e-books lang o kung sa internet lang na bala nga mga libro. Okay. Pero mas mahal pa ang bayad sang sa physical nga libro. Ano naman? Mahal no? Oo, kamahal do puro Dali lang na kinautot ang linya ni Action Eden. Amo na kung kisa nga mas may na lang maglibro ta sa mga muamo nga gadget. Bakit sa dubong gadgets mong? Purti naman ka mahal. Galing kay ti mo na siling ko brawet ta mahimo kung requirements sa maestra ti bisan pigado ang nanay tatay. Sa paano ti maninguha, no? Amo na kabudlay ang sitwasyon Action Eden. puro na lang niga mahal Action Eric do bisan ang gasolina sunod-sunod yung mga inadlaw nga naga sunod-sunod nga Martes nga ga rollback. So wala man gyapon kay ara man lang gyapon sa 69 ang pinakanubo nga presyo sangga. Di kung balikan mo sa una sang pandemic, pre-pandemic Actionary kara lang na sa 50 mo. 40? Sa pandemic to 38, nabtan tao 40 50 Actionary. Pero galing kay ti subong wala na gid mayo tani. Kung nagasaka balang balaklon, dasig man ang pasakay sa sweldo. Galing kay pagsaka sang balaklon, saka dayon. Pero kung pagsaka sa sweldo, damo pa nga mga hiringay, damo pa nga mga kwan mga huluhibati nga kuno amo ni ti amo nakabudlay gid ya kay na istorya ta bala Action Eric nga mga kapitalista bala haw. Kung tanawon mo for example, sigon ta lang ning math kay hindi man ta kabalo magmath. Di butang ta ang minimum wage sang tawo subong pinakataas abi butang ta 540 kay ginpataasan na to mo. 540 kada adlaw pero ang gasto ya kada adlaw shin sa sudan, shin sa kuryente iban abi shin sa tubig, shin sa balon. Di hindi gid gyapon kasasa. Sobra gid gyapon sa 540. That's why bisan buo pa nga sweldo. Hindi gyapon kasasa sa buo man nga gasto. So amo na iban hindi mo mabasol nga kung agahan ang ila sini nga trabaho pagkahapon may ara pagid sang sideline. Amo na ang importante pangita lang sa mga diskarte nga legal, hindi lang mag-intra sa illegal, hindi lang mag-shortcut kay baw priso ang imo sini nga kadtuan. Halong lang gid sa aton sini nga mga ka-action, ari naman nga matamat ng tulotalithi Action Eric, dalagit proteksyon sa lawas, sa jacket, payong,
Pagtanan na, hindi magtinamad sang pagbitbit kay kontra gidaan. Subong allerging mga tao sa ospital. Kaya pagsulod mo pa lang sa ospital, pangayuan ka dahil sa linibo, nga kabudlay man kisa iproduce. So, health is wealth, get mga ka-aksyon. Kaya sa aton sini mga motorista, danlog ang dalan, hinay lang gid mga ka-aksyon. Kay kisaan ka na ano pa kalikaw sa aksidente kung ang sunod sa imo kag sugata mo wala iya gahalong, dalahig ka man gyapon. Di dapat tanan sa slowly but surely lang kumbaga para makalambot kita sa aton destinasyon nga wala iba ng aton sini nga mga tudlo sa aton sini nga kalawasan. God bless aton sini mga ka-aksyon kag halong-halong lang sa tanan nga tion. Observation report halin sa patrol, Action Ida Naboso. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon na Dinaboso reporting live sa Patrol 1. Brabado Patrol sitwasyon sa Bacolod. Para sila sa New Government Center, may mga daragko, dira ka manapad nga makanupi, kagi na plaster dao. Tapos hindi ka na pwede gid ka parking ta sa higad gid ka gutter ka playground ka NGC, may distansya na tungod sa mga baral nga ginbutang dira palibot sa New Government Center Playground. Balikan na karon sa aksyon natin. Sa tipo riyan sila aksyon balita. May gabi nila kag mayon nga pagpaurok-urok kay Mr. and Mrs. Kuya ko Michael Miranda and family. Ka-monitor gid sa aton. Gabi nila si mo Kuya Mike Miranda kay ate de kay bunso. Taran-taran nga miyembro sa Bacolod Eagles Club. Sa mga members kag opisyales, manon dira nga papamati, happy listening. Binagid kay Kuya Michael Miranda. Si Kuya Maki kayong duga-dugaran na nasa. Kasi kalusot man si Kuya Mark Efren. Si Kuya Romrom Rojo kasaga. Tika man. Ay Watski kay may gabigid. Si Tessie Galon, si Julieta Nunez, Bibing Ramos, Mary Grace Cristomo, katatay Teddy Rihida, Toto Ayan J. Rihida, kapaurok-urok kisiling ninday Rona Rihida Traba. Kamonitor man ang kagawad nga si Joscoro Silva, kag Silva family, sang Barangay Zone 5 Morsha, kaling kay Tuto JP Ahina, ang pagpanamyaw. Mayong gabi man dala kay Maninoy Maing kagay Maninay Chari Salvacion. Sa syudad sa Carlota kapaurok-urok kin sila. Siling ni paring Ami Carciniego sang UK yo. Kaya kami diriya heat wave until 14 of August up to 32 degrees pare. Action Eric mo purti kinit-init gid sa inyo paring Ami Carciniego. 32 degrees Celsius ang kainiton sa inyo. Si ang heat wave hasta pa sa August 14 ho. Ay, puwerte mga kainit na sa inyo. Ay, ayon sa Pilipinas di kay gainit, gaulan. Dala ya puwerte na gidyang init. Ini ni pare Ramel Garciniego. Paring Amik Garciniego dira sa UK. Time meron sa paring Amik Garciniego sa mga constituent ya. Diba, nawasan kanto ni. Saan na mga kakwana? Para bakasyon is pare Amik Garciniego. Ikaw naman to siya. Lipat ako ganit churaya mo. Kaya pa urok-urok na sa mga permi. Kaya pa urok-urok di mga boys and girls sa Villa Fontana Hill, Minoyan, Murcia. Ay, gali ka. Sige, sa mga girls and boys da ni Madam Watski Kaida sa Villa Fontana Hill, Minoyan, Murcia. Happy listening dira sa inyo. May lang dira nga pagpaurok-urok pamati. Sige, check na naman report na ka sa ato sa correspondent. Ang report na aksyon na San Pateño, area sa Toboso, Calatrava, kag San Carlos City, 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo.
Aksyon Night Patrol Field Report. Aris Aksyon Nasur Pateño sa mga Aksyon Balita. Aksyon Nasur, may gabi, please come in. Yes, aksyon na rin ka, may gabi man, sa aton sini nga mga kaksyon, may gabi daw kalaing gid sang burot sang dulunggan ko aw. Sang? Akong dulunggan ka feedback daw lain aw. Gani man, sige lang, waswas sila kay Chimpo, tatulungan lang gito. Tumugid gani o. Ti ang balita aksyon na rin ka nosyo ang katapos ang militar, particularmente ang 79th IB sa plano sining test bump diri sa may Banwa sang Calatrava, particularmente ang barangay Minapasok ang sitio Tinibyangan nga kung sa diin posible nga maigo sang ila sining test bomb nga magamontar sila sang ila sining mga bomba dira sa may sitio Victory. Ini ang ginakumpirmar ni Mayor Marilyn Era sa aton sining interview kay na matapos nga nagmeeting ang Provincial Area Management Board sa idalom sang Negros Natural Park diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Madumduman nga 11 tanan ka mga syudad kag munisipalidad ang kabahin sining Pambi Action Eric nga kung sa diin magakuha sang clearance ang mga katapos ang militar ko na plano sini nga maghimo sang testing sa ila sini nga mga bomba. Ginapahayag ni Mayor Marilyn Era nga deny na sang Department of Environment and Natural Resources sang Technical Committee ang hangyo sang militar nga ang ila sini nga mga bomba ang magatupa sa may sitio Tinibiyangan sakop sa Banwa sang Calatrava. Yaring kabahin sa payag ni Mayor Marilyn Era. Kadto sa Philippine Army sa kuang nag-inform na naa sila burag testing, bomb testing sa ilang artillery diri sa lungsod sa Calatrava, specifically Minapasok. Ako silang giingnan nga patuon sa sangguniang bayan para makahibalo ang mga isbit na mauna ang himuon. Unya, ang atong lungsod is a member of the PAMBI, ang protected Protected Area Management Board. Sa NNNP na siya. So, ako itong girecommend sa Philippine Army nga maadto sila sa DNR mangayo og permit if the DNR would allow them to do the exercise. And then, maadto po sila sa PAMBI because NNNP is managed by the PAMBI, chaired by our governor. So karon ang natabo, diri pa lang daan sa DNR, gibalibara na sila. Tungod kay daghan ang ilahang kuan, ang ilahang target is from portion of Tinibyangan or Victory. Dira sila sa Victory mamuntar sa ilang artillery, and then they will from the 3 to 4 kilometers na portion sa Tinibyangan na kuan ka ng daghan ang kahoy nga maigo. Kay dili man nila yun ma-specific yun ang target. So maglapta siya, so daghan ang mga kahoy nga maigo. So wala sila gialaw. Of which nabilong sa Natural Park. Oh yes. That is why nga mga silang PAMBI nga permit o mga mo adto po sila sa DNR for the permit nga gikinahanglan. So gipalibaran sila, so wala na napadayon. So mo takto ni Rick ang kabahin sa payag ni Mayor Marilyn Era, wala na sang tsansa pang magamit ang pila ka mga sitio, barangay sakop sa Banwa sang Calatrava para magmortar ang militar sa ila sining plano nga pag test bomb action na Eric. So kung ano man ang rekomendasyon sang DNR, posibleng ang Banwa sang Calatrava ang wala na action Eric sa ila equation. So muna ang
kabahin sa pahayag ni Mayor Marilyn Era sa interview sang Action Radio. Report gikan diri sa Banwasang Calatrava, ka-aksyon niyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Aksyon Nelson Pateño. Report live gikan sa Banwasang Calatrava. Dalaman ng Toboso ka siyudad sa San Carlos. Sa Luhantang 2nd District, report naman Aksyon Roger Gotib. Area sang Escalante Sagay, kag siyudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gotib sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, ngayong gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton sila Action Eric, mga balita, gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Bayan lang subungan na matulog na lang panahon na. Pero wala man magtupa ang ulan, Action Eric. Galing ka daw kita mismo ya, daw na rutlan kita sang sinibala sang kuaniho, daw ga askad ang atlon si Tutunlan, ang atlon sining tingog na piktuhan kaya daw ginakataro kita pero daw mild malanga pagwailan ni kinanglanman pero ito pa rin nga itong pagdulong sang pinaka report sa aton sining mga balita at sa Action Eric shout out lang yun sa Action Eric sa kanawigan nga dlaw ara kami lang sa siyudad sa Bacolod sa SM nga ako nga manghod nag-ayo nga pa-drive bala sang salakyan kay may ara sila na transaksyon sa isa ka nagabligya sa cellphone bla. Di ko lang may pag-mention ang store bla ara sa sulod sang sinang SM. Kag sang nag-order sila Action mga 11 tanan ka unit sang cellphone no bili sa tumera tag 10,000 o 12,000. Sa ila na ini nga kwaon na gambal ang tila blato ang sales lady nga wala magaling makuha ma'am ninyo. Ito ay paman katigin bilin manapon kay nag-lunch pa kami. So dito na ibaluan isa na kaupon ni sila nga may nagkuha sang basura nga ara sa tawag sinikani ng utility and maintenance siguro sang kwan sang sina nga mall nang nag-uniforme bla ng mga blue na bla so nagkuha sa mga garbage suno sa isa ka empleyado nga basi kuno nadala sang mga nagkuha sang garbage kay ang plastic nga lagi sudlan sa ila garbage ang plastic nga gisudlan to sang 11 ka unit ng mga cellphone, daw pariho ang kolor. Di karon gin-trace nila kasi nga siling siyang akon nga sister nga hindi na nayamon sala. Kaya kung nanamon nyo na pagwa diri sa inyo store, inyo na inasala. So gin-retrieve nila ini. Pagkatapos nakita Action Eric ang ini nga gin-locate nila to ang nagkuha sa basura and sa huli na trace kuno nila proven ko kita aktual gid ba nalay na lang sa istorya ko tingala ko nga daw gabi na way payapon kami kahalin sa huli na balaan ko amo gali ng problema ising ko dapat hindi naton pag itolerate na kay dapat isla nila yung mga unit kay na kay para makapauli na kita ya kay kasisid mo raw kay na kita di mo gali ng problema wala mo yan naghatag nagsiling niya. Pero to, sa uli niya, na-trace na kuno kay nagtawag na pero 5 na lang ka cellphone ang ara. Ang iban na panggamit na gani kay partida na nila sa mga utility nga ara na. And then nagutani kin-report nyo sa customer service bla. Kay kung kabalo lang kung nasi ko, basin natawagan ko si Police Major Ramel Saruna kag padalan sa investigador kay daw ang supervisor to kuno sang ila tong inang utility kag maintenance ra naga-siling pa sa uli nga niya ti 11 man to tinapulo na nao ti sakto na naguro nagamo pa na ti katunto kayo ng klase tao galing malaan nga lang to bla di ko dapat ma-report kay hindi sila andas kaya nagabal sila nga ang item ko no abin la basura na sige la abin la basura imo na nga ka mga bag-o sa mga suludlan Action Direct mga cellphone ka mga mahal pangaraan dati mga order ato kay negosyo ni sister ko sang cellphone diri sa syudad sang Cadiz Action Direct so ang tabo sini nga tigris lang naman lang nila kay tungod nga nag-interview na kita dito
ginislan na lang nila. Ang ko lang masahuan bla, itong supervisor nga nagsiling, nga unsay man bla ka cellphone ang unod sa to, tiara nang napulo, okay na naguro, ti mayo bla lang kasunto nga klase ng supervisor nga unsay ka cellphone ang ipagkuhan na to, kaya sila bilang ko na basura, bilang basura, hinabuhitan ninyo sa basurahan nga ang gipartida ninyo man, reaksonere nga luha sa mga cellphone nga, may mga picture nila mo, nag-selfie-selfie, paslaya, tama po na sa mga tunto, mga aslo, gupi ng mga suludlan, at tigil replisan man sinisang isa ka cellphone store, di ba? No, ining mga cellphone nga Oppo, Realme, kagiban pa nga mga brand nga mga medyo mahal-mahal man nga mga cellphone action direct. So nga aton lang di, kutani sila ganun sa akong mangod kasi sini nga business partner. Ngayon kutani gin reklamo ini sa customer service para nga madisiplina bla. No, dira sa SM City, no, sa may sa nag-obligasyon cellphone kamanti dapat sila kay makita nila to nga hindi gay basura. Dapat gin balik nila dito. Kag pagkatapos niya, ma'am, sir, hindi ba nagli basura? Basura ni, hindi kayo pinartidan layak suderek ang iling mga cellphone nga ila pinanguha dito o sa basura gid nga sa diin pareho ang plastic action ereka. Now, mula na ako na sa parte sina, sabay pa nga mangin honest tani ni mga empleyado kasi ila na trabaho mo. Dapat madayaw pa to sila kung na muna sila. Pero kung magamuna yan nga binan supervisor to nga ugag nga perti kaya ka maayo na naman siling siya nga ara na pulo na sakto na naguro. So hindi siya kabalo mag roll call sa iya tanan mga utility kung sino ang nagpartida kasi may kulang pa. Temo to amot ko na na tunggo sa project pinang isla nila kagiripnisan nila yan sa cellphone, dako nga pala mongol gito simpleyado sila sini nga company ka mga mahal pangadaan man sobra mail ato ang bilis ang 11 tanan ka mga cellphone action ereka. Diri sa may syudad sang Escalante may ara nga gindakop sinigid lamang nga gabi mga alas 7 takna si Police Major Jake Barela sa may nationalization the fest sa syudad sang Escalante. Sinigid nga gabi, gindakop ini si Coronel Padayong Dog Bilano, ini siya nag-edad sa 37 anyos sa residente sang Purok Mami na tunon sa Sitio Bugas, barang nga Balitawak, Ciudad Sing Escalante. Gindakop di siya may virtue of warrant of arrest nga ginisyo sang Municipal Trial Court in City, so MTCC, sa Ciudad Sing Escalante sa violation sa PD 1602 o kon ang illegal gambling ini action direct. Ang warrant of arrest may criminal case number 4596 nga ginpirmahan ni Honorable Judge Josemino Custodio Ruiz ang presiding judge sa among nga korte nakapit sa Hulyo 29, 2022, 30,000 ka pesos ang iya sininga piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan action erect. Parayon sa karon ditinaldo sa bansang Escalante City PNP suro sa kay Police Major Jake Barela nga isa sa ila sini nga ginatutukan man amo ang pagpanakop sini mga nakapinding nga warrant of arrest pag-implement sini sa iyang EOR action ereka. Sa syudad sa Sagay, naghatag man sa aton ang patunda si Police Major Roberto Njapi Jr. matawhay subong pero padayon man ang ila Police Visibility Patrol. Likewise sa syudad sa Cadiz, kay na may ara itong truck nga nagbunggo bla sa steel post pero damage sa property siya nagariduhanay man sila. Ang steel post nila nga iya sang city government now kaya ginbayaran man tuloy tapos gin kayo gin bayaran lang damage sa sinarek wala man sang mga nalitan nga mga persona matulutaw man ang aton diri nga area of responsibility. Muna ato madulong nga report balita informasyon ato lang nga ginangsamyaw si gapon si Major Nelson de la Cruz ang aton nga retired nga amigo nga City Fire Marshal diri sa may syudad sa Cadiz ara da sa barangay Estefania kaya ginatamyaw taman si Cap Madeline Diaz si Mr. Jonathan Diaz tutujuan gede Blasangko kay Fiscal Benjamin Maido retired nga Fiscal si Victoria si Ma'am Linian Maido ni Gunoloy Manggubat kag Police Colonel Calixto Mabugat direkta sa Maya norte man sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action at Patrol ini si Action Roger Gutib nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon
Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Sir Roger Gutib, direkta sa 2nd District. Sa naman ang report kika naman sa ikalimang distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Dari sa aksyon BJ, posible sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon, Eric, no, manayanaya ang aton sa iya kagabihon, riya sa may banwasang Pontevedra. And so far, no, nagapabilin nga malinong kag matawhay ang pila ka mga lugar sa may bahin sa ikalimang distrito sa aton sa iya nga probinsya. Aksyon, Eric, tigayon na nga nakapiyansa sang 36,000 pesos si Samson Bores Jr. sang Barangay Inclaro, Banwasang Binalbagan, angot sa kaso sini nga malservation of public funds or property. Ini ang ginpahayag sa aton ni Police Captain Irene Busquillo, ang hepe sang Binalbagan PNP sa aton sa iya nga pagpakigangot sa iya kagaina, no. Kung na madumduman aksyon, Eric, ining si Bores ang ginreport naton kagaina sang udto sa aksyon balita Banat Bulig. Sa din siya ang gindakop sang mga kapulisan na mga katapo sang Binalbagan PNP kahapon, no, Agosto 9 sa may Villa Santa Maria Subdivision, sakop naman iniiyasang Barangay Santo Rosario sa nasambit nga Banwa. Pungod ginapagan ini siya sang korte, no, sang warrant of arrest ni angot sa kaso sining may criminal case number 2251 o 22-5192. Sa karon aksyon, Eric, sunod kay Police Captain Irene Busquillo, no, na-process niya naman ni ang iya siniya nga piyansa para sa nga kaso kag para sa iya siniya nga kahilwayan. So tinakagwa na siya, no, gikan iya sa custodial facility sang Binalbagan PNP. Sa pihak nga bahin, aksyon, Eric, nagpatigayon sa isa iya ka earthquake drill ang pila naton sina diri ka mga police stations diri iya sa may ikalimang distrito sa Negros Occidental sining adlaw, no, nakip na iya ang Isabela Municipal Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Joseph Partedas, kaupod ang mga manunudlo sang Kansalongon Elementary School kag mga katapo iya sang Isabela DRRMO. Nagpatigayon man sang kaangay nga drill ang Lakastilya na PNP kag tigayon naton, no, nga nalabot si Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sang nasambit nga estasyon angot sa sining ila sila pagpatigayon sang sining earthquake drill. Aksyon, Eric, ari ang kabahin gidlang sa aton sining pag-interview sa kay Police Captain Daryl Nigos. Actually, sir, we conduct this for the reason we check our preparedness and also coordination namin if what are the improvements since we had some natural disasters that are transpiring unexpectedly. So it's been a practice also na ginaliwat naman every month, and of course aside from natural disaster month or earthquake under earthquake month, earthquake drill, we also do this for to check also if ano pa ang mga capabilities namin and what are the needs na kailangan enhance. Amoy yadto ang kabahin gidlang sa aton sining pag-interview sa hepe sang Lakastiliana PNP. So far aksyon na, Eric, amo ni aton sining madulong nga balita para sa pang Miyerkules, no, nga edisyon sa Action Night Patrol. Kimanti so far malinong man ang aton sining diri nga area of responsibility. And aksyon, Eric, ginapanumduman ta, no, ginapabalota ang aton sining mga kaaksyon na diri sa may 5th District, partikular na sa may bahin sa Banwasang Binalbagan nga sa maabot nga Agosto 18, no, magakadto ako dira. And sa bisan sino man, no, nga malabyan ko dira, no, nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod, automatic aksyon na, Eric, paghahatagan ko sila sang isa ka coupon sa aton sining dakup ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod, kung sa diin pwede sila nga makadaog sang bigatin, no, nga mga papremyo gikan mismo sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod, kadungan niya sa aton sa pagsaulog sa aton sa ika-53 katuig nga anibersaryo.
balita nagikan di sa may ikalimang distrito sa probinsya, ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action BJ Apasible. Bantayan nyo na palibot-libot ni Action BJ sa 5th District. Kasi marabayan niya kamo dahil pamati sa Action Radio. Tagaan niya kamo sang coupon para kamo makapatiyog man sang roleta. May gabi dira sa kay Kagawad UG Abi London sa Barangay 2 sa Pontevedra. Ga-monitor gid siya kag nagapamati diri sa inyo para tuntunan. Ari ng resulta, i-recap po ng resulta sang STL, tatlo ka draw. Ang first draw kay na 12-8, 12-8. Ang second draw, 34-33, 34-33. Ang third draw, 34-21, 34-21. Ang resulta sang loto, 645. Jackpot prize, wala sa mga nakakuha, 43.7 million pesos. Ang resulta, nag 645, 41, 20, 19, 15, 18, 27. Again, 41, 20, 19, 15, 18, 27. Ang sa 655 jackpot prize, wala sa mga nakakuha 63.1 million pesos. Resulta 655 40, 17, 19, 41, 14, 20. 40, 17, 19, 41, 14, 20. Ayos. Ayos ang buto-buto. Si Auzo Joy Kenneth nagapaurok-urok gid. Amo man si Manuel Ray Loktugan nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Kinatabi naman dira si Siska Soles, si Bailey Albay, si Kim Poyulo, kapamatigi sila ni Barclay Tribe, si dira sa kwan, Villasol, Villasol Bayawan City, upod kay Tatay Unyot kag Nanay Mikmik, alin na kay Gerald Hermino. Sa Manaplaga Monitor sila kada gabi, siling ni Ronnie Labrador. Sa Tarisay, araman si Don Di Blasca. Ibon Botser sang Germany. Kinatamyay lang iya diri pamilya sa Banwa sang Morsya. Tapos Toto J paurok-urok man. No? Si Toto J sa GNG. Si Jolly Ortilio, Pamilya Ortilio de los Reyes Guadalupe Cabizon sang Barangay Tapi Kabangkalan. Dili na kay Jolly Ortilio ang panamyaw. Rofino Ira Gabino may gabi. Para man si Primo ta Erwin Magbanwa ag si Primata Maliza Magbanwa. Kay Jagger Mula da may gabi Jagger Mula. Kaya paurok-urok si Jagger Mula. Si Andro Joseph, araman, no? Grabe dira kay Andro Joseph. Lubik de la Luna. Si Kuani, si Patok ang si Ruby de la Luna. Sa Barangay 30, no? Jocelyn, may gabi. Office ko sa JC Appliance. Mrs. ko sa DOH Calatrava. Dili na kay Boyetski Boyet. Kay Beta Butal Pilayo, da may gabi, gida. Si Shabina Aquino aramano. Si Madam Gloria Dislate Sobitos ang Valladolid. Bilog ya pamilya ka paurok-urok man. Kami ako darang pamilya Morino from Atimon Tan Awan Kabangkaran. Ay puwerte. Si Evelyn Sinaon. Kami lang si Nanay Evangeline sang Porok Gaisano Alihisa. Tami ako dara si Linda Malbas. Advance happy anniversary sa new station. Alin kay Karen Miraflor. Si Jen Montes gani ara man ho. Tami lang si Papay Agapito Montes sang irigasyon Talok ga monitor gid.
O Jen Montes, sila niya, good evening kay Papa Agapito Montes ang irigasyon Talok. Talok, Bago City. Dennis Richard Tiboro, mamayang gabigid. Barangay Binubuhan na si Mr. Remy Haleya. Alin kay Cecil Bibik, Yellow Bill, Barangay Binubuhan. Dennis Richard Tiboro, matinatamiya ko na ni. Milili Oligos ang Vanes Kapit, ako ba yung gabida? Inday Siska Soles. Kay Nalin Pitiza. Zandra Bermilio, Ricky Laganya. Alin na kay Cecil Bikbik. Si Clim Rosol Guillema, Araman. Brinda Sernicula, Araman. Sa Moises Padilla, Araman kapamati sa tono. Si Lynn Ann Patrimonio. Sa Ambacan San Enrique, si Chambacan San Enrique, si Rosila Alejo Molino, Robbie Ann Rasco, Julie Junisa, Johnny Taglorin, Roland Villalba, halina kay Pacifico Joseph ang panamyaw, no? Kay Kapitan Jervy Aribin Kulas ang Barangay 2, Poblasyon La Carlota, Kap, may gabi dira sa imo, nga pagpaurok-urok da. Si Kano Orita, kaya paurok-urok man. Si Christopher Lickensper. Si Ma'am Gina Gonzaga, pa. Sa Shushan Shipyard China, ara si Judy Florentino. Kami ako lang sister ko, Mrs. Alvarez de Rastangob. Salamat gid. From Minnesota State, USA. Star Kagdok Matmayo. Kay Arthur J. Pilasor, Star Mayo, Kagdok Matmayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Angelica Lapi, tanan ko nga pamilya sa DSB Pandanon. Alin na kay Jinky Jalagdo ng Panamyaw. Kay Berly Anuales, may gabi dira. Kay John Rosales, salamat sa 75 stars. Romel Barbershop, the home of fades. Puerti ba? Gabi dira kay Toto Romel Barbershop, the home of fades. Kung naguro gagunting sa ako, na kada pagunting ko sa panukoy. Kami ako lang anak ko si Jats, rin na kay Ruel Pilga. Winston Gonzales, may gabi ha. Shout out ko no siling ni Doc Matt Mayo. Napamati subong sa Brookview Clinic namon sa Rochester, Minnesota. Alin na kay Star Mayo ha. Winston Gonzales, may gabi. Happy town anniversary sa Banwasang kung natawhan kanduni. May gabi kay Mayor Tuloy Ruiz. Alin na kay paring Amik Garciniego nga nagpaurok-urok man no. Kay Mr. Mrs. John Bernasol and family pamati man daton sila nga pangalagad di man kompleto ang gabi kundi sa kapaurok-urok no. Norman kag Morina Alvarado sa Barangay Panokoy, La Carlota, Bacolod, may gabi gid ha. Barangay Panokoy, Norman kag Morina Alvarado. Great lang kay Nanay Lida Muhino, 78th birthday niya subong ga-monitor gid no. Happy birthday sa kay Lola Nanay Linda Muhino, 78th birthday subong adlaw. Ayos. Balik kita pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na ko sang fatty liver, dugang pa sa mataas. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwedeng ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tabalaga this time, final report sa ato sa Liga Patrol 1, Brabado Patrol, balikan na si Aksyon na Idi Raboso. Sa natipo niya siling Aksyon Balita, sa balik niya siling pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Idi Raboso, sa balik ang report, please come back. Action Eric, padayon nga ginapaidalom sa mga booster shot batok sa COVID-19 ang mga persons deprived of liberty, subuman mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology. Sunod ka BJMP Region 6 spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio nga sa karon, base sa record kahapon nga adlaw may 3 ka paniwag nga kaso sa COVID-19 sa mga PDL kag ini amo ang mga active cases. Dugang pa ang 3 mga bag-o gin-commit sa pasilidad gikan sa mga police station. Sunod kay Duhilio, matapos ang 7 ka adlaw sa COVID center facilities ng ahensya, ipaidalo man sila liwat sa 7 ka adlaw nga isolation sa ila jail of origin ante si impon man sa iban nga mga PDLs. Balita alin sa patrol, ang ka-aksyon niyo, Aksyon Idi Raboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Aksyon! Night Patrol! Salamat yun, Patrol 1. There you have it. Kabagusan ka pagpalagan sa Action Night Patrol program sa Miyerkules edisyon. Balik naman ini buwas Huwebes. May gabi dira sa kay Andrew Joseph. Monitor pa si Andrew Joseph. Salamat kinsi mo dira nga pagpaurok-urok. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pag isinimaron Action Night Patrol program, liwat ini magatakop. Balik kita sa Huwebes buwas, ha? Same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karon nga gabi sa kay action Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Apasible. Ede Raboso, back to back sa 2 minuto action Papang Nixon Tahom. News Center Action and Defensor Lisan. Sa mga Lisay pamilya dira sa Florenceville, may kabigid, ha? Automatic partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard na Campaner, Data Expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sangpago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sa sa Station Manager Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Rick Magbaro ng kasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpos ng Action Radio Bacolod. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio!